Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island Region. Ang amo ni gadulong sa inyo, kagyari natin ng mga top stories of the day. Today is July 11, 2025, Biyernes nga adlaw. La Castellana LGU, nagapanawagan na sang bulig sang national government kay ubos na ang pondo. 3 pilason sa pagpaniro sang sospek nga nagamotor nga ginasiling nagahallucinate. Kafgo patay matapos matiruhan ang iyakaw galingon. Cadiz City Mayor Salvador Escalante ang bagong Negros Ace President. Exclusive villa for staycation sa tripping ni Ruming. Kag saksihan ang pinakaunang international pickleball tournament sa bida sang liga. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, tiyesa ang pagkasuguro na ang Water Fountain Rehabilitation Project sa Bacolod City Public Plaza pati na sa Bacolod City Government Center sini nga bulan sang Hulyo. Sa meeting na Mayor Greg Gasataya upod sa tiglawas ng Tourism Infrastructure Economic Zone Authority kung tiyesa na patpat ang mga tikang para sa ginapabot ka rehabilitation kag improvement sa water fountain sa Bacolod Public Plaza kag Bacolod City Government Center nga suguran sini nga bulan sang Hulyo. Magalawig ang proyekto tubtub sa marason nga tuig. Pero gipasalig sang tiyesa nga unahon nila ang pag-install sa mga lighting system agud hindi na makaapekto sa natalana nga Mascara Festival celebration sa Oktubre. Ginsiling sang alkalde nga ginakinahanglan ang hugot nga coordination upod sa tiyesa agud nga hindi mauyang ang pondo sa gobyerno ilabi na nga may ginapatuman nga improvement ang Bacolod LGU sa Bacolod Public Plaza. Una nga ginsuguran sa nagligad nga semana sang DRRMO kag sang City Engineers Office ang pagkaayo sa mga naguba nga mga suga pati na ang pruning ukon pag-utod sa mga sangasang kahoy agud pa siguro nga hilway kag masanag ang lugar para sa mga nagabisita sa plaza sang syudad. I will refer it to City Legal as well as Bacolod Traffic to do measures to address the concern of the business sector. Clearing operation likely. Kung ano ang doable and realistic na ilimuon to address ang clamors ang business community on that part of the city. Sa number 9, clearing operation sa pilapagid ka mga dalanon sa Bacolod. Nakip ng Banago Port ang prioridad man karon sa administrasyon sa Bacolod City. Hilway na ang Dalan Lopez Haina sa mga motorista matapos ginpatuman kay inasang City Legal Office Enforcement Team. Ang clearing operation batok sa mga furniture shop nga liwat nagasaklam sang dalan sa dalan kag sang sidewalk. Kabahin ini sa luyag matagaan atensyon sa katapos sa business sector. Nalakip na diri ang nagakitid nga alagyan pakadto sa Banago Port. Ginpahayag ni Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry President Attorney Juliana Carbon nga nagakaangay kung tani nga mahawanan ang alagyan pakadto sa seaport bangod nagaserbi ini nga gateway sa syudad. Gintugyan na ni Mayor Greg Gasataya ang mga reklamo sa City Legal Office Enforcement Team para gilayon matagaan aksyon. Ginsiling Enforcement Team Leader retired Police Colonel Levy Pange nga marason sila ang magapatuman sang inspection sa Banago Port kag sa iban pagid nga mga dalanon nga masami nagahatag kabudlayan sa mga motorista. Sa nagligad lang nga semana sang una nga ginhawanan sa syudad ang Palangka Street batok sa mga nagaparking nga mga salakyan kag mga talyer nga nag-okupar sang kilid sang dalan. Kinapasalig ni Pange nga regular nga magapatuman sila sa clearing operation upod sa katapo sa Bacolod Traffic and Transportation Management Department para masiguro nga hilway nga maagyan sa mga motorista ang mga dalanon sa syudad. Sa number 8, dredging operation sa Mambulok Creek sa Bacolod City na delay bangod gingkawat ang krudo sang amphibious excavator. Nakibot na lang ang driver sang amphibious excavator nga gingamit sang City Engineers Office sa dredging operation sa Mambulok Creek nga hubas na ang krudo sa tangke sang heavy equipment. Gani galayon siya nga nagpahibalo kag nagpanugid sa kapulisan tubtub nga nagkadadakpan ang duwa sa anom ka mga persona nga ginapatihan nagkawat sang krudo. 3 sa 5 ka containers ang krudo ang na-recover sa ila. Pero bangod sa pagpangawat, na-delay ang dredging operation.
Natungod sang insidente, naging yun ang pamunuan sa City Engineer's Office sang buligikan kay Barangay Tupo ng Barangay Imelda, Banguanga nga matagaan na tensyon ang pagbantay sang heavy equipment agud nga hindi maapektuhan ang ginapatuman nga clearing operation sang sapa. Ginatinguan sa Bacolod LGU nga mahawanan ang sapa agud nga mapahagan-hagan ang problema sa baha. Humalin sa kahapon, naglabot naman sa masobra 26 ka toneladas ang basura ang tigayon nga nahakot halin sa sapa kag nadala sa landfill sa Barangay Felisa sa Bacolod City. Sa number 7, 21 anyos nga motorcycle rider patay matapos mabunggo sa isa ka pick-up. Ginbawian sang kabuhi ang isa ka 21 anyos nga rider matapos magbungguan ang iyang ginamaneho nga motorsiklo kag isa ka pick-up sa tubang sang isa ka soft drink company sa Barangay sa Mansilingan, Murcia Road, Barangay Mansilingan sa Bacolod sang kagabi. Padulong sa Bacolod ang biktima samtang padulong sa Murcia naman ang pick-up. Base sa investigasyon sa pulis, may karasigo ng pagpadalagan sa motorsiklo sa biktima. Ginsiling ni Police Major Elmer Bonilla, pamuno sa Bacolod Traffic Enforcement Unit, nagapangita pa sila sa karon sang CCTV footages agud bay baluan ang mga rason kung nga nagbungguan na ang motorsiklo kag pick-up. Makitaan sa lugar sang insidente ang natumba nga motorsiklo sa biktima kag ang nagtabog niya nga nutshell type nga helmet. May gamay nga kurbada sa area kag masami nga ginaluntaran sang traffic incident ang lugar. Gani nagapanugyan si Bonilla nga magsuksok sang full-faced nga helmet kag maghinay-hinay sa pagmaneho. Gindala naman sa Police Station 7 ang 29 anyos nga driver sang pick-up kag nakadepende sa pamilya kung sila ang magapasaka sang kaso batok sa iya. Sa number 6, isa patay, 2 pilason matapos makuryente samtang nagaidog sang poste sang suga. Dead on arrival sa Governor Valeriano M. Gatuslao Memorial Hospital ang 26 anyos nga biktima samtang nagapaayo naman ang duha niya ka mga kaupdanan nga nagaedad 43 ug 18 anyos. Natabo ang insidente sa Purok 1, Barangay Nabalian sa siyudad sang Himamaylan, Huwebes nga adlaw. Ginsiling ni Police Lieutenant Peter Genovea, Deputy Chief sang Himamaylan PNP, ginlihog sang barangay kapitan sang Nabalian ang 3 ka mga biktima nga gabuton kag isaylo ang steel post agud nabutangan sang solar lights. Apang wala nila madeparahan nga may kable nga utod sa ibabaw sang poste kag nagsablay ini sa main wire sang Nuseco, rason nga nagkala kuryente sila. Dugang pa ni Novea, may kabaskugon nga 13,200 volts ang main wire sang Nuseco base sa panaysayon sang staff sang electric cooperative. Ginsabat naman sang kapitan ang tanan nga mga hospital kag burial expenses sang mga biktima. Sa nagligad nga tuig, mayara man sa mag-amay nga na kuryente kag napatay sa amuman nga lugar. Sa number 5, isa ka kafbo ang patay matapos aksidente nga matiruhan ang iya kaugalingon. Patay ang 21 anyos nga Citizen Armed Force Geographical Unit o kun CAFGU matapos aksidente nga matiruhan ang iya kaugalingon sa Barangay Sandayaw, Gihulngan City sa Negros Oriental kahapon sang kaagahon. Sa inisyal nga report ng PNP, ang biktima kilala kay Leonemar Kabasag Imbodo. Ginasiling nga aksidente nga natiruhan ni Imbodo ang iya kaugalingon gamit ang iya service firearm nga M14 rifle. Naigo sang bala sa agtang si Imbodo nga nanging kabangdanan sa iya kamatayon. Suro sa PNP, sa inisyal nga investigasyon, wala sang foul play sa kamatayon sang biktima. Sa number 4, si Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. ang bago nga presidente sang Association of Chief Executives sang Negros Occidental. Suro sa kay Escalante, isa sa mga nadesisyonan sa grupo nga amo dapat sila ang mag-reach out sa ilang counterpart sa Negros Oriental kag Siquijor agud nga ma-maximize na ang Negros Island region. Isa sa ginalantaw nga ang tagsa ka probinsya magatuga anay sang ilaman nga grupo para makatuga sang NIRAs sa kabilugan. Sa ini nga pamaagi, mas mangin mapabakod ang pag-updanay. Para sa Negros Occidental, bukas sila sa pag-share sa best practices sa tagsa ka banwa kag syudad. Ang Negros Ace ang nagatuga sa tiyon ni anay Governor Joseph Baranyon para may isa ka grupo nga tingob ang tanan nga mga alkalde sa probinsya
magluwas sa League of Cities kag League of Municipalities. 25 ka mga alkalde ay nagtambong sa pagtililipon. Suno kay Escalante, ang mayor sa Calatrava, Kawayan, San Carlos kag Sipalay ang nagpahibalo sa iya nga sila ang maalang-alang bangod sang natambungan man nga mga event. Sa akin siyang na-DCD-han, ma-reach out kita sa Oriental. Occidental. At ito, i-maximize na kita nga na yan. And how to do it at takbalong. But that's an order na dapat tinuna. So are you planning an NIRA? Yes, something like that. Siguro ma-create na counterpart sa Oriental and Sikihor Society. Sa kanina hobby, kaapod sila may mga one time, nagkatwa sila tututong about ano ni participate Yes, with your counterpart sa... Amo itong isa po, wala ito materialize kung nalabot sa eleksyon. Anong direction if you form for a cohesive? For a cohesive NIR. No, if lang tawag lang, the mayors here are enjoying a camaraderie of friendship. We travel together, we eat together, we solve problems together. Ito Sa number 3, nagpatigayon na sang disinfection sa mga eskwelahan sa Banwasang Ibi Magalona nga may suspected cases sang foot, hand, and mouth disease o HFMD. Sa Ibi Magalona Elementary School, ang mga classroom agin pang-disinfect lakip ng ibang pagid nga mga taratapan sang eskwelahan sang Huwebes. No cause for alarm ang mga suspected cases suno sa kay Mayor Matthew Luis Malacon. May 8 ka mga barangay sa Banwa ang report nag-record sang suspected HFMD cases. Suno sa alkalde, subject for confirmation paagi sa laboratory testing ang ini nga mga kaso. Ang face-to-face nga klase sa mga eskwelahan nga may suspected cases ng HFMD ang ginsuspend humalin sang Huwebes. Nalakip man sa ginsuspend ang klase sa tanan nga mga daycare centers para makapatuman sang disinfection. Wala sang dapat kahadlukan ang pumuluyo suno kay Malacon. Sa records ng Provincial Health Office, may 16 ka mga HFMD cases ang Ibi Magalona as of July 10. Sa records ng Provincial Health Office, humali naman sang Enero tubtub June 28, 828 ang kabilugan niya kaso sang HFMD sa probinsya. Ang may pinakamadamo nga na-report ang Bago City nga may 241 cases. Sa number 2, 3 ang pilasod matapos gintiro sang persona nga nagasakay sa motorsiklo nga ginasiling naga-hallucinate. Padayon ang hot pursuit operations ng Silay City PNP sa duha ka mga motorcycle riding suspects nga responsable sa pagpaniro sang 3 ka mga persona sa nagkanainlaing nga mga lugar sa Silay City kahapon sang hapon. Nagwas na investigasyon sa Silay PNP nga bisan sin ulang nga malabyan kag makursunudahan amo ang gintiro sang gunman nga backrider sa motorsiklo nga ginamaneho naman sang iya nga upod. Ginsiling ni Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca, hepe sang Silay PNP, nakilala na ang gunman kag nakaistorya siya sa iya himata nga sang tinalikdan nga semana may nagalagas kuno sa iya nga 20 katawo. Posible nagahalusinate lang ang suspect suno sa PNP. Gikan sa sitio Biranio, Barangay Lantad sa Silay City, kag padulong sa Rizal Highway ang mga suspect sang ilagin tiro kag naigo sa nawala nga paang 47 anyos nga security guard nga nagasakay sa motorsiklo. Sa makalabot ng suspect sa highway, ila naman naging tiro ang 52 anyos nga e-bike driver kag naigo sa tiyan. Nalagi yung mga suspect padulong sa norte kag sang sila nakalabot sa atubang sang Alegria Subdivision. Ilagin tiro sa Alatrasan ang 45 anyos nga maintenance personnel nga nagamaneho sang iyang Honda Beat nga motorsiklo. Gindala mga biktima sa ospital kag naoperahan na ang duha sa ila samtang under observation naman ang isa. Na-recover sang kapulisan ang duha ka slug sa mga crime scene kag gina-subject pa ini sa ballistic examination. As of now, ma'am, hindi pa natin ma-determine ang reason kay random ang iyang mga target. Wala bang relationship. So, siguro ma'am, balta na pag matakpan na ang subject. Amo na ma'am, no kursunada, guro ang ilang kahit hindi man sila kilala sa mga victims.
Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Nagapanawagan sa karon ang alkalde sang Banwa sa Castellana sang buligikan sa sa national government inibangod depleted o kun halos ubos na ang ilang nga pondo ini may angot sa ilang kahimtangan matapos maglupok ang bulkan kanlaon. Sunod kay Mayor Aniejo Dicor, makaduwa na sila kabeses nga nagsubmit sang document sa Department of Budget and Management para sa damlag gin-announce ang Office of the Civil Defense nga approved budget para sa bulig nga kinahanglanon sang Banwa na bina nga may nagapabilin sa gihapon nga mga evacuees. Wala man nakasabat pa ang DBM suno sa kay Nicor. Damlag pa naging yung Banwa sang 48.5 billion pesos nga pondo nga ginaprubahan naman suno sa OCD. Bilang bago pungko nga alkalde suno sa iya, hindi nagid masarangan sang Banwa. Rason nga nagapanawagan sila sang bulig sang gobyerno nasyonal. Ang Department of Social Welfare and Development nagabulig sa karon sa pagpakaon sang evacuees. Nag-untat suno sa iya sang July 3 ang meals nga ginahatag sang probinsya suno sa iya. Ginapabot ang pagbalik sini. 7 na kabulan na pagtinir sa mga campsites sang evacuees. Matapos ang pagdecamp suno sa MDRRMO, may 3,235 ka mga individuals sa gihapon ang nagatinir sa campsite. Ang pagpatukod sa permanent relocation para sa apektado ang ilan nga ginalantaw kagkabahin sa ilang long-term plan. May site naman nga ginalantaw sa Barangay Talaptap kag sa Barangay Robles kag nagpasalig ang probinsya sang bulig para diri. Kami depleted na gid ang budget lamon. Kag ang ila subong ano tigaan gamitan ila budget until na wala pa man ma-confirm sa DBM tanan yung documents kaduwa naman kami magpasa sa ila. Kag as new mayor sang Banwa sang Lacasiana, pinakita naman isang tumuluyo ako paano kami mag-support. Subong hindi namin masarangan. Amo na nga panawagan kami sa national, down regional, kag down to provincial kay nakapasalamat kami kay Gob, kay Attorney Diaz ang grabe man ang support nila kuti. Ang Banwa nagayo na gid kung ano pagid ang mahatag nila nga kayuan para sa akon nga mga 4,200 plus kay DPS nga until now mina teachers ng Banwa sa Lacasiana. Kagyari naman ang pangpabalo namon yung pangpa-good vibes sa inyo para sininga weekend. May swimming pool. May entertainment room. May bedroom. Kag may malapad nga lawn. Initanan ang pwede ma-rent for the day or overnight kag diri lang ini sa Bacolod City. Kadtuan ta ang ini nga villa for staycation sa Triping ni Ruming was at 9 a.m. Sa nangauna nga Bacolod International Tournament o kung sa pinakauna nga international tournament para sa pickleball, mga kilala nga mga picklers sa Asia ang nagtambong. Aton sila kilalahon kag hibaluon kun nga abala padayon nga nagabaskog ang ginakabig growing sport nga nagsugod sa US sa sini naman nga episode sang Bida sa Liga sa Sunday. Shout out anay sa aton nga live viewers sa buong hapon. Si Jonathan Tere, maing hapon Negros, si Jubea Yap Janela, watching from Baguio City, a pleasant and cool afternoon Digicast Negros. Si Raxo Onirdanhela, maing hapon Digicast Negros staff, God bless. Si Maruha Alib, good afternoon sa tanan. Si Romel Mahilom Galyo, maing hapon sa Ruming kag Digicast Negros, happy weekend. Si RF Diamond, maing hapon mig Ruming kag sa Digicast Negros 10, shout out nanda kay Tuting. Si John Randolph Rubin, good afternoon and happy weekend. Si Maruha Alib, a blissful and happy weekend. Kag si Ray Tuhaw, Tinyosan, maing hapon, NIR, Digicast Negros. Kagabuyan tong top 10 nga mga balita sa Negros Island Region, subong adlaw tubtub sa Lunes, ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.